Sa Good Vibes, isa ka sila no na nakakuha sa gold medal sa prestigiyoso nga London International Awards. Ang iyang winning piece himo gikan sa mga hindi na mapuslan nga electronic device. Yaring report ni Richard Caballero. Gamit ang mga gintipo nila nga mga e-waste o kun mga daan nga electronic devices, nagdihon sang isa ka obra maestra ang mag-abyan nga si Art Tanipes kag Geno Catalbas Uhoy. Sa masobra 83 ka mga entries, nakuha sa mag-abyan ang bulawan nga medalya sa London International Awards paagi sa ilang nga entry nga may titulo nga Diskarte, Pinoy Life Strategy. Ang London International Awards ang isa ka prestihiyoso nga creative festival nga nagalibot sa bug-os nga kalibutan agud makita ang mga talento sang tagsa ka pungsod sa digital art. You can what AI can't. O kung maobra mo ang hindi maobra sang AI. So ang AI hindi kabalo magdiskarte. Ang diskarte very Filipino gid na nga pamaagi sa creativity. Kag gusto namon ipakita nga ang basura pwede pa magamit sa meaningful nga pamaagi in a way nga mag-affirm ang aton humanity kag creativity. Kag hindi kita makadepende lang sa AI sa tanan nga bagay. Si Gino kag Art ang nanging tiglawas sang ila kompanya nga Ion Group kung sa diin pareha sila nga senior graphic designer. Ini ang ikaduha na nga beses nga nag-intra ang duwa sa among nga kompetisyon. Tuig 2023, nasulod sila sa top 10 apang napaslawan nga makuha ang titulo. Gintingwaan sang duwa nga mag-intra liwat kag tigayon nila nga nakuha ang kadalagan. Si Gino ang taga Silay City kag nakatapos siya sa Bachelor of Fine Arts major in Digital Media Arts sa La Consolacion College Bacolod tuig 2016. Samtang ang kaupod naman sini nga si Art ang nag-graduate man sa Silliman University sa Dumaguete. Post ang ginhambala namo ng amon nga group creative director nga si Alan Navarra. Nga gusto naman interesado kami mag-intra. Gin full support niya kami. So that's how we joined the competition. Kag sang nagdaog kami, syempre proud ko kay taga Bacolod ko, ang ako nga upod sa Bacolod ko man na-meet. Ang ako nga group creative director taga Bacolod man. Daw nami siya nga illustration nga wala ginakula ang talento sa Bacolod. Kinanglan lang suportahan. Kag kami siguro ang proof nga once ginasupport mo ang mga talento from Bacolod or the regions, makakuha ta sang amo nga mga kadalagan. Kag very happy man ko to report nga kami ang gold winner, ang silver winner ay mga taga Iloilo man. So out of 83 participants, 83 pairs nga nag-intra, ang silver kag ang gold halintanan sa Western Visayas. Kag feeling ko kinahanglan maging proud kita sa sina nga mga daog. Matapos makuha ang titulo, magapadulong ang duwa sa Las Vegas, USA para sa isa ka mentorship program kaupod ang mga global advertising superstars. Ini ang ila premyo sa among nga kompetisyon. Siguro after sa sina nga mentorship, ang gusto ko obrahon in the long run is to also support younger artists from the regions. Kay para sa akon utang kabalaslan namon sa mga tao ahead of us nga nagpati sa amon nga abilidad. Kag feeling ko righteous man nga ipasa na namon nga tsansa sa iban man nga mga mas bata sa amon nga gusto magsulod sa art kag sa advertising. Tuyo man ni Gino nga makabulig sa mga pamatan-on nga luyag magsulod sa among nga career path kaangay sa iya. Para sa iya, apisar nga nagadamo ang artificial intelligence sa teknolohiya, hindi sa giyapon matupungan sang AI ang sarang nga maobra sang isa ka tawo. Richard Caballero para sa Digicast Negros.